Ang mga kababaihan gid ang makabenepisyo sang dako kung naga D3 bayo adlaw. Layo ka sa layo UTI. sa UTI no kay ang pero inom gid yada mo tubig man. Kay ang D3 bayo may caprylic acid nga kaya makapatay sang kagaw nga nagatuga sang UTI. May kagaw nga nagakos kisang baho mo pinakabaho nga kagaw mo. Nagakos sang magbaho sang iya ka flower ka babayi. Oy nablang daw langsang isda. Oy basi ka batsyag mo daw. Another benefit sa mga babae. Oo. Kung pala inom D3 bayo, layo sa baho flower. Hamot. Kagidi lang sa flower do ka. Sige lang na sila salom ang imo partner. Kag sa pagsalom sa partner mo, basi ang candidiasis magsaylo sa baba niya. Ni maputi-puti pa ng baba. So dapat Basi hindi makabutwa Sir JP sang salom. Anyway, nami ya pang women's health and D3 bayo. D3 bayo. So ang dugang pagid nga benepisyo Sir JP sang D3 bayo is epektibo man siya sa pag counteract sang ginatawag naton nga infection nga tuga sang gonorrhea. Oy, mga STD. Oy, mga sexually transmitted disease. Kung sa aton nga dialect it's tulo, no? Tulo. So ma-remember ko sang una nga may ara gid kung makabatsyag sakit magpangi aga pa sang kalibutan gapangulabo na Sir JP no gasaka sila para mag-inom sang butong sang lubi. So ang isa gali sa rason is that lauric acid nga ara man sa butong. Pero iba gid ya kung extra virgin ang extra virgin coconut. Mas isog siya nga antibiotic kung nahimo na siya nga extra virgin coconut oil. Tiara na sa D3 bayo, amo na mga bintaha, malikawan mo mga sexually transmitted disease, malikawan mo ang UTI, malikawan mo ang TB, malikawan mo ulcer kung adlaw-adlaw ka gainom D3 bayo. D3 bayo. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 bayo sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 bayo. Ang D3 bayo yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 bayo. Health News. D3 bayo. D3 bayo. Sa umaga pabulat ng mata, isang tasa ng kape para guminhawa. DTX Coffee Mix ang sagot ko pare, nakapagkape ka na patok pa. Sa bawat tigo, feel mo detox ka na. Cleanse ang katawan habang nalalasahan mo siya. Pambagising lang, di lang basta-basta. Nakapagkape ka na, ang buhay mo guminhawa. Nakapagkape ka na, nakapag-detox ka pa. Sa bawat higop, ramdam mo ang saya. DTX Coffee Mix talagang kakakiba. Pampatanggal ng pagod, pag-stress sa umaga. DTX Coffee Mix, mabibili sa mga butika. D3 bayo ang suplemento ko. Kakasang upong ang sip-on, kakasang tranggaso. D3 bayo ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 bayo. D3 bayo ang suplemento ko. D3 bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabulig magpaniwang kay dudong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, Diabetes ligawan. o magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow!
kampiyon sa Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Philippines, alas 7:08 sa aga. Ang oras, ginadulong sa to sa kalawan sang Mighty C. Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid Pabasko, Masgid Pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Komentaryo nga patas. Kag serbisyo nga wagas. Ray Umalay para sa Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Nagabiti kag makalitingaw nga tandem sa radyo. Ted Aujero Francia kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. kampiyon, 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 kampiyon. Foro de los Pueblos. Alas 7:10 sa aga oras sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas! Mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas! Welcome na sa aton sining pagpangalagan mga ka-K5 sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. Kamusta ang inyo sininga aga? Kamusta ang inyo sininga bugtaw? Thanks God sa panibago naman nga aga kantion nga kita nakapangalagad sa inyo mga ka-K5 diri sa Foro de los Pueblos sa program sang K5 News FM Iloilo. Sa aton sining mga ka-K5, sa aton sining mga kuturan nga nakatutok na sa 88.7, patunugan ng inyo sining mga radyo mga kabyanan na ginaabi-abi tanang inyo sining presensya din kaman nga bahin sang probinsya kag sang isla sang Panay, Mapa Iloilo, Aklan, Capiz, Antique, Guimaras kag sa kutob malabutan sang aton sining mga ka-K5 nga pagwaragbag subong aga diri lang sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Foro de los Pueblos. Sa aton sini nga mga suki nga mga tagpalamati, mga taxi patrollers naton nga nakatutok na samtang nagapasada pa sa aton sini nga pagpangalagad mga toda drivers, tricycad, tricycle, e-bike driver, bus driver, modernized jeepney, sang WBTC nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo, sa aton sini nga mga K5 Fans Club
supporters sa nagkalain-lain nga mga kabaranggayan, mga ka-K5 kag sa aton sini nga K5 Fans Club International 1 and 2. Kamusta kamo tanan? Kamusta ka K5 Fred Pasgala? Kamusta ka K5 Maccho Benevides Politio? Kamusta Rosbeck Branyata Laron? Kamusta kay Ma'am Helen Morales Ibido? Sa tanan-tanan aton sini nga mga suki kay si Rolando Balondon nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad sa aton sini nga mga overseas Filipino workers abroad, OFW nga nakatutok na sa aton sini nga live stream program. Pinaagi sa aton sini nga official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. I-like, i-share, i-follow mga ka-K5 ang aton sini nga pagpangalagad para mas madamo pagid nga mga kultura naton around the world. Around the world, girls. Around the world, girls. Ang makapamate sa K5 News FM Iloilo. Sa aton sini nga mga ka-K5 basta may internet connection lang, i-like, i-follow, i-share ang aton sini official Facebook page mga kabyanan. Kag magkadto man kamo sa pila naton sini ka mga social media site sa YouTube, sa TikTok account kay simulcast ang aton sini nga pagdulong sa mga balita kag impormasyon sa inyo subong nga aga. Alas 7:13 mga kabyanan, manayanaya ang tsimpo sa may syudad sang Iloilo, amo man sa probinsya sang Iloilo mga ka-K5 no, sa aton sini nga pagpangalagad. Kay gani sa aton sini nga mga kuturan, padayon lang nga mag pangape mga ka-K5 no, sang aton sini nga mga kampiyon nga kape ang DTX Coffee Mix no. Sa aton sini nga mga ka-K5 may kape kanan naka-detox ka pa. Ang kape nga may sugar cane no, sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kuturan kag chia seeds kag ampalaya extract. Amo ning kape nga healthy nga dapat ninyo imnon para malayo kamo sa pagkataas ang inyo sini nga acid. Sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kuturan, so DTX Coffee Mix dapat every morning ang inyo sini nga kape. Alas 7:14 sa aga. Sa mga way pa makabangon ka nagabarikotot panas na subong. Sa nami pang tulog, nami pang higda, nami pang ligid-ligid sa katray kag sa kama. Sa kay inday kay totoo nga way pa makapangimos. May klase kita subong adlaw. Sa may mga opisina, magkadto sa opisina. Abibog taw na. Bangon na mga ka-K5. Sa kay Sir Renan Gilardada nga aga pa nagbugtaw. Kay Sir Bibot Solusyo nga aga pa man nagbugtaw. Sa kay Winifreda Sarmiento nga aga pa man nagpangilamos ang klinika DTX Beauty Soap. Sa kay Mama Maricel Baloro Kasiple nga aga man nagparigos ka nagamit sang klinika DTX Beauty Soap. Sa kay Ma'am Bings PSJ. Sa kay Sir GC James Garbelias. Kay Ma'am Laura Sumagaysay, kay Ma'am Rimya Panes, kay Ma'am Maritalia Michelina, kay Sir Arman Guay nga nag-drive sang Grab nga sa lakyan, nga nagpamati ka nakatutukid sa aton sini nga pagpangalagad, kay Sir Darwin Selbo, amigo, kag subong ti nagbiyahe sa aton sini nga pagpangalagad, kag nagpamati kag nakatutok din sila mga kabyanan sa aton sining pagpangalagad subong aga diri sa Foro de los Pueblos program ang aton sining mga sponsor sa aton sining mga upcoming event ang mabuot ko nini mapisan kag mahumot nga former Vice Mayor sa Banwasang Pututan kaya nagadrive kag nagapamati gid sa subong aga si former Vice Mayor Joselito Ilisan. To Lito, good morning. Opo dya sa iya sining salakyan si Boss Oking Andrada. Sa aton sining mga ka-K5 sa isa man ni sa mga mayo kag mabuot man nga amigo. Kay kung ano gani ang mga aktibidad kag kinanglanon sang K5 nagabuligid. Ilabi na gid ang ining mga activities kag mga gift giving activities ang K5 News FM Iloilo. Si Sir Rocky Oking Andrada. Okay ka, Oking Andrada. Si Sir Alpi Pineda kagang mga grupo nila nga nagapamati samtang gapakadto sa syudad sa Iloilo. Si SB member JR Pasuelo, SB member Kirk Pedrajas, at SB member Donabel Mendoza. Salamat gid sa inyo sini nga pagpamati. Halong sa pagbiyahe,
sa aton sini nga mga ka-K5. Alas 7:17 sa aga oras sa K5 News FM Iloilo. Sa mga way pa makabangon, hoy! Pagbararangon ro ka mo dyan, kag magpararigos, adlawon tanaron dyan. Gapanimaho tinyoron, bugtaw, bugtaw ron, bugtaw. Merasol, Katson, Kadigal, hidlaw mo kami sa imo pamukaw si Ray, Rodje Sumagaysay, good morning. Ma'am Maricel Valor Casipri, Annalyn Panes Agravante, good morning ma'am. Annalyn Panes Agravante, kamusta na si Sir Kervidera, Arman Basco Guay, kay Sir Jelmar Salvador, sa tanan-tanan naton nga mga taxi patrollers, Ber Montaliano, nga nakagapasada subong kay Sir Gilbert Pasculino, gapamatiman, si Metz Hermano, Sir good morning pa shout out lang da sa family Hermano, La Palem de la Cruz, kag Gabiazon family, Sarswa family. Salamat kid, nagapamatigid always sa K5 News FM Iloilo 88.7. Sa pangalan sa serbisyo publiko, kami inyo kaupod sa tag sa kaaga ka K5 Ray Espeha Umalay. Ted Aujero Francia, Miyerkules na sa mga estudyante, mga empleyado, maghimos na, magpaligo, manghabon, DTX Beauty Soap para nga makuha ang angsod sa lawas, kag ang baho sa lawas, kag magamit sang deodorant organic Clinica Deo Fresh. Sa mga malapit sa product centers, ang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, sa Pasay, sa Salvacion Street, Poblacion, Elwood, Pasay City, sa Kalinog, sa Cosmart, kag sa Miagao, sa Baybay Norte, Orbi Street, Miagao, kag diri sa Haro, Iloilo City Branch. Hapit ka mo, kay by 8 o'clock, open na ini, may free consultation, mabakal dira ang DTX 500. Nagalingin ng ulo mo, tumar ka DTX 500, may vertigo ka, doon nagabuyong pamatsagan mo, pag tumar DTX 500, para likaw sa hypertension, stroke, kag aneurysm, DTX 500. Sa mga ginikanan, kabataan nyo, antes magpadulong sa eskwelahan, hingagawa nga patumara sang Mighty C Syrup for kids na sulod din na sa botelya para sa mga edad isa katuig hasta 15 anyos madalagita kag solterito. It's a fine Wednesday morning sa mga driver dira magtumar extend food supplement for men para nga may pwersa ka mo sa bilong adlaw nga bordahe sa dalan. Sir Arman Bakuguay, kay Sir Larry Praso, kay Sir Norbert Alosa sang Inso Taxi nga nagapamati kag si Sir Samuel Servano dira sa Sitio Kawayanan, Barangay San Pedro, Haro, syudad sang Iloilo. Sa mga mahilig magkape, magpangape, DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Good morning. Foro de los Pueblos, ang kampiyon na tandem sa aga, Ray Espeha Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Oras mga ka-K5 7:20 sa aga sa aton sining pagpangalagad, standby na nga kay ka-K5 Karen Badilla. Bago naton kuaonin ning aton sining mga panguna nga mga pangulong dinalan mga kabyanan, dinadulong sa inyo sa Kalawan sang Klinika DTX 500 food supplement. Ang Klinika DTX 500 ang sarangid makaparubo sa inyo blood sugar level kag nami isang blood circulation sa inyo sining lawas sa good ga. Malikaw kita sa mga balatian kasubong sang cardiac arrest, heart attack kag aneurysm. Ginatunaw sang Klinika DTX 500 mga ka-K5 ang mga blood clot o kung mga nagabara nga dugo sa inyo sining mga kaugatan. Rason sang inyo sining hindi paggaginawa sang maayo mga ka-K5 kag paglingin sang ulo. Kay gani sa mga kabyan naton mag-inom magtumaras sang Klinika DTX 500 food supplement ni Dr. Emil Itang-Oy nga tested and proven na sang madamo naton sining mga Ilonggo sa kaepektibo kag kaayo nga dala sang Klinika DTX 500 food supplement. Antes ang aton sining mga nagapanguna nga mga balita, yari na ang aton sining importante nga pahibalo. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko dugay mag-ayo, pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio, ang D3 yung may Physio, ang Physio yung may D3. D3 Bio, mabakal sa mga butika. D3 Bio, DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na may ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akong pamatya. Regular ang akong pagpamuhi. Wala sang hangin ang akong tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Ang kampiyon nga istasyon K5. K5 News FM. Foro de los Pueblos.
Oras alas 7:22 sa aga sa mga nagapanguna naton nga mga pangulong dinalan mga ka K5 headlines sa aton sini nga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Sa mga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton sini nga mga ka-K5 apat ka asod-asod nga pagpang-hold up sa pila ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo ang nabalhag sa sulod gid lamang ina mga ka-K5 sang isa ka bulan no subong gid lamang ina nga Pebrero mga kuturan ining mga nagapang-hold up ka nagapatigayon sang pagpang-hold up mga kabyanan. Amo ni subong ang ato ni baluon karon sa Iloilo Provincial Police Office o kung sa IPPO kung ang inibalang mga nagkaladakpan nga mga sospitsado o kung ang mga nagaobra sini isa lang ka grupo no sa aton sini nga mga ka-K5 kay ang series of events mga kabyanan mga ka-K5 ining pagpang-hold up sa mga suspect no natabo gid lamang sa sulod sang isa ka bulan mga ka-K5 subong gid lamang nga Pebrero ho ti ang pinaka-latest naton nga balita sa pagpang-hold up mga ka-K5 ang natabo kagabi sa isa ka fish vendor kung ano mga klase ka mga hold upper ni nga duway nang lista pili sang hold upon pati manog libod sing isda hold upon nila sa aton sini nga mga ka-K5 ang vendor na nga si Ma'am Angeline Pabilona nga taga Cabugao Viejo San Enrique nga ginold up sa barangay Camiri San Enrique hambal ni Ma'am Bingbing pagtulunan nagabulig na sa K5 Pasi supporters ga tao ka isda kag ga pakaon bala magyo pa ni muot ining victim so posibleng na trace ang daan lang iya sa ning rota from Pasig City pauli sa Cabugao Viejo San Enrique so 159,000 pesos ang buol ka na sunod-sunod ni ang una tong fuel tanker bla sa Pabiato sa fuel tanker sang Mitsuko 300,000 that was February 10 ang suspect na kasakay sa Mitsubishi Mirage tapos may lookout nga motor mga ka-K5 sa Pandak Pabiato sa isa pa gid isa Santa Barbara ang baligya herbal to herbal product vendor si Jimmy Arisgado taga San Isidro La Paz San Isidro Haro sa Barangay Guno, Santa Barbara to? 20,000. 20,000. February 11 isa lang kadlaw ang balot mga ka-K5. Tapos sa Barotac Viejo, kahapon naman yung pinakalites sa Tunduak Bilog. Kahapon sa ngapon sa Barotac Viejo. Ang Bombay nga ginalagas ang binangon ni nanay mo sa una. Kung hindi kabayad, no, sa aton sini nga mga ka-K5 na hold up po. Gina-hold up to kapon sa may Barotac Viejo mga ka-K5 kag ti dako-dako pa niyang nakuha sa iban to nga mga ginpanghold up ang sa Bombay duwa paniguro ka libot gid mayo 4,500 wala pa gani ko paano kota ako hold up na ubot dayon akon 4,500 Pagkung sa bagay ni mga Indian ini wala sila dala dako ginalaptan nila ini kay siyempre mainit man sila nga daan sa mga buyong bla gagalin pa sang una do sila gining target mo ibala na nila kung na pattern na sila nga nagparang sulod-sulod sila dito sa mga barangay sang Ahoy pakadto sa Barotac Viejo wala na nila posible nga ginlaptan naman na nila sa upod nila kagway man sila dalagid dako nga kantidad the most ginaguro sila 20,000 ang ila na nga libot-libot da anti ko magmamo ko magpahulam ka plus 5-6 bulo 20 lang adlaw mo 20 adlaw mo 50 adlaw mo pero sobra pa ni sila sa bangko bisan tod 20 50 lang kay lock-in na isa lock-in for 1 year for 2 years. Ang ismail mo ginulam, lakin mo for 1 year, for 6 months. Wow! Isipabla na sa aton, sini nga mga kakipay, mag-50 kalang adlaw, 150 kalang adlaw, pilo pa sa pilo, ginansa ni Bombay. Pag-abot na gani, nga do malapit na gani may pasan ikaw, no? Dalaan niya ka muskutiro, kung di muskutiro, electric pan. May mga appliances na siya. Mga appliances nang ako ng manog ang barbero ko si Tupe ang adlaw niya daw mga 50. 50? Oo. Tiga din si Koti mag-anman niya, mag-anman kay tiga kita man sa tag sobra sa kalibo mo. Mag-anman na. Tapos do damo man ni in fairness ni sa mga Bombay nga ni ha. Even dito tigi sa aton sini nga pagintindi, do hindi niya legal nga mo ilani ni sini nga ginobra mo no. Nga pagpautang,
Pero ti in fairness sila do damo kisado damo man na nanginayuhan ang tiyanggi nila no. Nagdalagko man tiyanggi nila sa pagpangutang sa Bombay. Depende gero sa nag-manage bala. Kung medyo successful ka na, medyo nakatibas-tibawas ka na, untati na iimpasi na ng utang mo kag untati na ng pagpangutang kung medyo nakatibawas-tibawas ka na, no? Kay mo budlay kung malubong ka sa utang bla sa aton sining mga kakipay do kabalo naman kita tong latest to bla nga may mga development kag to natabo to sa isa ka pastor. Nga ang mga suspect nga ganitudlo to Bombay man. Si Pastor Douglas Hoover. Amo nang ambal nila nga ang Bombay kung kaisa hindi lang silang ginabiktima. Kung kaisa sila man mismo ang gapang biktima. Kung ina matuod nga Indian National ang pila ka mga involved dito no. Sa aton sini nga mga kakipay sa pagpatay to kay Pastor Hoover nga allegedly may mga dako nga utang sa Bombay. 300,000 to. Pero may mga naistorya kita nga mga negosyante man gani nga kilala man nilang mga Bombay. Ang Bombay niya kung mautangan mo bisan 500,000 pa or hindi ka nakabayad. Pero pamangkoton taka din na nagalin ang terminolohiya nila nga Bombay man. Iti ang lugar lang Mumbai. Kung ang dito sa India kundi may New Delhi. May Mumbai. Gali kay dan Bombay. Muna nanda naton gali di ang Bombay. Pero sila halin sila sa Mumbai. Muna bababa sila. Hindi man sila tanan halin sa Mumbai. Pero naanda na. Anda na tapos ang mga sing ni blang apelyido kundi usually may sing ni SINGH. Magambang nga sing lain-lain manigal isa nga lugar dito sa India. Galino anda na naton mo. O ang ininggin ang victim kapon nga si Kuswant Singh Grewal. Muna siya? Okay, bala mo iban may ang sing sa ilang apelyido sa punta. May iban man yang ilang apelyido ang sing tunga-tunga. Amo nang ginalinan gid ako nga gintawag ini sa mga Ilonggo niya or sa mga Pilipino nga Bombay. Kay bangod sa Mumbai nga lugar dito sa India. Amo na siguro sa una nga chimpo mamangkot ang mga Pinoy. Where do you live? Which country are you from? Mabasabi nga I'm from Indian, I'm from India and I'm from Mumbai. Amo na guro Bombay. Daw na Abi ko kanina sa una gitawag Bombay kay baho nila kuno Bombay. Posible man. Kay isog ni baho nila mo kay mailing na sa spices mo. Do mga kuan ba ang mga pagkaon may mga katumbal, mga kuan gid spice gid. Mga kahang sa aton sini nga mga shawarma ni mailing na sa makaon no. Sige, naka-standby si K5 Karen sa linya. Kuan taon na yang report ini update mga K5 sa sining fish vendor nga ginhold up dito sa may San Enrique mga K5 kag nakuhaan sang 159,000 pesos ba sus kaluluoy man sa aton sini nga mga K5. Anong update sini subong no? Kag anong latest investigation sang San Enrique Police Station. Naka-standby sa linya para sa kampiyon nga report K5 Karen Badilla. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Ray, K5 Ted, diri kita subong live no sa may San Enrique Municipal Police Station tong sabihin live naton subong nga makaupod si Police Lieutenant Cristobal Dalde, ang hepe sa San Enrique Municipal Police Station. Agud i-update ni ang nakabo nga hold up incident naman diri sa probinsya sa Iloilo nga nagluntad sa ilang banwa kagabi. Sir, live kita subong sa K5 News FM Iloilo. Sa piya ka linya si K5 Ray Espeja Umanay kag Foro de los Pueblos. Aliyo ko na rin tawagan na liwat kay K5 Karen kaya naka-hold na guro. Napindot siguro no? K5 Karen, go ahead. K5 Karen no? Sige, kayo doon na hold ng imong phone kina. Sige, go ahead. To 5, nagpagod si Ma'am Galin Pablona, nag-report sa aton na siya aging hold up. Kaya kami rin. K5 Karen, balikan ka namon pero medyo fluctuate kag medyo laway gid signal mo. Plastara na mayo para at least klaro ang information nga makuha ta sa aton sining police officer dira sa may San Enrique Police Station kay K5 Karen. Ang oras mga K5 7:31 sa aga sa aton sining pagpanglaga diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Russell Jalmas Bulalan. Good morning. Sa kay Sir Alpi Pineda na nagasakay
sa pakadto diri sa siyudad sa Iloilo upod si former Vice Mayor Jose Lito Ilisan, gwapo na, preska pa. Kag si Sir Rocky Oking Andrada, ang maalwan nga abyan dira sa Banwas ang Putotan. K5 Karen Badilla sa imo sini kampiyon nga report, please go ahead. Oo. Sir, ipasa ko na lang ang linya kasi 5 Ray at K5 Ted, no? Sa kay Lieutenant Cristobal Dalde. Sir, si K5 Ray at sa Haumanay kasi K5 Ted. Good morning, K5 Ray, K5 Ted. Good morning, Sir, Police Lieutenant Cristobal Dalde, sir, no? This is in line sa natabo nga pagpang-hold up dira sa inyo sining Banwa kagabi. Gusto na mo mabalaan, sir, ano ni oras na tabo kag paano ini nakalabot sa inyo sining talatapan ining reklamo nga pagpang-hold up, Sir Dalde, kag anong pinaka-latest subong nga investigation nga inyo sining ginawbra, sir? Yes, sir, no. Kagabi, mga alas 8:05, nagpadulong di sa ato, no, ang aton biktima na si Ma'am Angelina Pabiona, 42 anyos, fish vendor ni siya, no, kag pamuluyo ni sa barangay Kabugaw Viejo sa Banwasang San Enrique. Wirin ginulgap ni siya sa may barangay Kamiri sa sini mga Banwa. Baliyalin ni siya sa may manit sa iyang stall dito sa Pati. Ongoing siya pakadto sa Ilabalay sa San Enrique kag lambatan di sa may Maligwin na lugar dira sa may Kamiri. Wala da mga pamalay, sir, sa may ara nga area. Ang lugar da, sir, sa barangay Kamiri, do medyo highway sa no? Sa highway sa yes, sir, highway ni sa sir, pasulod sa San Enrique, pero malaka ang pamalay. Okay. Sino pod ka during that time? Ginhold up siya? Ang upod din niya, sir, gasakay din sila sa tricycle, upod siyang duwaya ka helper, nga mo si Janfield Biona, ang driver, kag ang iyaning backrider, si Mark Servisa, bali helper niya, sir, sa pagligya sa isda. Tricycle dala nila, sir, no? Yes, sir, tricycle. Bali si ma'am ni, sakay sa, sa atubang. Sa sulod sa tricycle. Pero may mga karga ni sila nga mga isda, may mga that time? Why na? Wala na, sir, kay tapos na ila pagligya, papuli na sila sa San Enrique. Pero yung ginadala nila nga tricycle, mo ginaliburan nila? Ang tricycle ni sir, ginagamit nila panukot ni. Panukot, ila, okay. mga isda, kung aga, ginadagdag nila sa mga tapangko dira, pag kung hapon, ginasukot nila. Sir, ang ining isang upodya nga do painante, negro assistant yung Pabiona man apelyido. Ano yan bata, inablos, anong relasyon nila? Biona, sir, Biona, hindi ni si Pabiona. Biona na sir. Biona, ano yan ka? Biona. Wala ni sila sa hindi man niya, pariente, almost 1 month ni siya gaubra, ang duwan sa iya. Okay. Bali taga San Dionisio ni sila, ang duwan ni ka iya. Sige, sir. So, for the first time ni siya natabo sa kay sige, first name sang vendor? Angeline, Ma'am Angeline nga ginold up siya for the how many years ka nagalibod sa sing isda, sir? According yes, sir, siya? base sa pag-istorya natin sa iya, almost 9 years na routine nila sa pagligya sang isda kag everyday. Amo ni oras ang ila puli sa San Enrique. This is the first time, sir, nga lambatan sa kaginuldak dira sa Kamera. Mamo ganito taod ta, sir, ang posibilidad bala nga basi bala kag may inside information nga na haboy ang mga malapit kay Ma'am Angeline sa sining possible suspect o kung natabuan lang. Anong inyo sinitake kag anong inyo ginalantaw sini, sir, nga mga circumstansya? Di na madula na, sir, no, ang inside job. Susubong, sir, gina-verify pa naman, ginatanaw naman kung nanugid ang mga background sang duwangan ni. Okay. Pero ti din subong sila ni ang duha? Bali ang duwa ni, sir, dira subong sa ila gaubra kay nag-open naman sila subong sang ila nga stall sa may manhit sa Pasig. Okay. Sige, so naubos kinitaban 159,000 cash singing kuha sa mga kabatan o kon na pati ang suludlan?
Bali, shoulder bag niya, sir, kay amo mo lang ang target ni isang 3 ka suspect. Naging tayaan sang allegedly armas lutang kag may binangon na dala. Oo. Ang target mo lang, sir, is ang bag ni Ma'am Angeline. Okay. Anong exit vehicles ang mga hold-upper? Ang exit vehicle, motorcycle, sir. Duha lang ni sila, sir, no? Single. Driver? Tatlo ni sila, sir. Okay. Anong description nila, sir? Anong classic motor to? Anong itsura sa mga suspect na no? Ang motor ni is luab. Luab nga type ng motor nga itom. Base sa atong pag-imbestigar, hindi man makilala sang atong biktima kung ano nga brand sa motor. Basta itom kag ang suspect ni mga lagoy-lagoy nga mga pamatanon. Kag wearing sang long sleeve nga itom kag naka-face mask. Naka-hoodie. Naka-face mask kag Nakakalo, okay. Wala sila ka-hoodie. So di na possible exit point nila, sir? After nila siyang ila pag-hold up, kag anong nga mga areas ginabantayan ninyo dabig na subay ninyo para makakuha kamo sa mga possible CCTV footages? Yes, sir, no. Tapos nila hold up, diretso sila way to Pasig City. Ang atong mga suspect. Okay. So ara pa kamo subong sa extraction sa mga possible nga mga footages, sir? Yes, sir, no. Ongoing aton pursuit operation para ma-identify nila, no, ang atong mga penetrator ng mga suspects naton. Kag backtracking kami sa mga CCTVs kung diin siya nag-exit. Okay, sir. Mamo, ang isa malandi sa nagapalibog bala sa ngamon sining panguna-una, ilabi na sa mga nagapamati nga kung sa tricycle lang sila nagasakay, kag ang target sang mga hold-upper is ang may mga kaya-kayagid bala, sir? Di sa amo na nga oras, dulom, gabi, malaka ang pamalay, magpang-hold up sila, ano nga klase nga jackpatan gid nila nga ang nagadala sang tricycle kada sakay si Ma'am Angeline may bitbit nga 159,000. Isa, no, mo subong inapadalman pa namon kay nabalaan nila nga may kwarta. Ang atong biktima kag alas 8 sang kagabihon, paano nila mabalaan ang roping kung wala sa sulod. Correct. Kay matimamba ka, sir. Yes, sir. Tricycle, pasero lang bitbit na sa mga pasero, 50 pesos, 100 pesos, 150 pesos, may serte lang ko may libo sa bulsa nila. Yes, sir. Marisgo kagad sang kabuhi mo, sir, para magpang-hold up, pero sa sininga na tabo, do ka questionable, no? 159,000 bitbit mismo ni Ma'am Angeline kag najakpatan gid nila nga si Ma'am Angeline gid nila sininga na targetan Police Lieutenant Christy Valdalde, sir. Yes, sir, no. Amo na subong ginalogin namon ginapadalman sa investigation nga nabalaan sa mga suspect nga may kwarta ang aton biktima nga sa morning adlaw na kag morning oras nga maagi dira sa maligwin nga lugar sa may kamere na gintabangan nila. Lieutenant Dalde, sir, si Ted Francia ini. Ining si Angeline Pabilona ang victim kundi taga Cabugao Viejo San Enrique. Yes, sir. May pwesto sa Manit, may talipapa sa Manit. At the same time, nagapanghulog pagid sang supply sang isda sa Pasig lang jaga kuan ga panghulog sa mga talipapa man. Yes, sir. May tatlo siya ka-stall kang nahulugan dira tapos sa paghapon mo na ginapanakot siya. So adlaw-adlaw may kwarta. Ang 159,000 consistent ni nga muning kita niya adlaw-adlaw kay tikon adlaw-adlaw man ang bayad sang mga suki niya. Yes, sir, no. Base sa iya, amo ni ang kita niya every day. Every day. Kadako. For almost 9 years, sir, na routine niya. Amo ni adlaw-adlaw gipamangkot ko sa gani nga kadako gali sa imo dala per nga kwarta. Sa mo na nga Tiko na mo 159,000. Why kita nagaduda ni kanday John Feld Biona kag Mark Cerveza. Pero diayhan nga why kita lang ang bangod nga taga San Dionisio silang mga suspect. Ang mga sospetsado nga nag-hold up, ano to karaya speaking nga ang tono na San Enrique, Pasig, Dueñas nga karaya or Hiligay non speaking, sir? Ang aligasyon ni Ma'am Angeline is hold up ni. Tapos hold up ini. Pag hold up ni, hold up ini. Ito alam ba pag lakat. Okay, sang iban pang rason. The little things ba lang ginalantaw tayo mga tikon mga karayati mo hold up ja.
tao diya, itao kwarta mo. Tunja. Dibla? Kung tumando ka bi or taga San Enrique. Pero ang hambal na sir is hold up ini. Hold up ini. Why man ginsakit ang victim or ang mga opo niya be nga ginpahog pa? Wala na sir kay base sa panisayon sa aton biktima. Bag lang gid ang tuyo. Ang duwa ka backrider sa motor, wala man ka react ang iyang pinancy. Ang driver amo ning si John Felbiona, sir? Yes, sir. Pila edad ni John Felbiona? Legal age na, sir. Taga din sa San Dionisio? Malawakan, San Dionisio, Iloilo. Si Mark Cerveza, pila edad? Legal age man, sir. Pag kamuluyo man sang Malawakan, San Dionisio, Iloilo. Sinong nag-record sa ila nga mag-obra sa kay Ma'am Angeline Pabilona? Bali, sila man mag-asawa. Almost 1 month na sila din. Mag-asawa ni sila? Ang mag-asawa, sir, si Ma'am Angeline, ang banaya mo nag-record. Si Angeline naman ng babae. Pero ang bana niya, ang bana, yung ito yung matabuan sa hold up? Wala, sir, kaya dito sa iya balay. Anong alam sa bana, sir? Sir, Di ka dako, gali ka, guda, gali ka, kwarta nga nadarada ka na gabi. Huwag sila pangamaan? Amo ganun siya nga, ginamunuan ko sa gabi nga, kadako gali sang income nyo everyday. Kaya ang abala sa akin is almost 9 years yung routine. Sabi, this is the first time na ginhold up. Nagtama sila kakampante, sir, kiti, siguro grabe man salig nila man sa upod nila bisan tuod nga ti sa palakbulan sila nga nag-ubra. Oo, grabe salig nila, sir. Sa duwangan ni kay ti 1 month pa lang saligan mo kaya ang isa si Mr. amo ning gapanukot sa mga school dila sa Pasig. So sila mismo no nag-apply kay Ma'am Angeline o kung may gin-recommend. May nag-recommend, sir. May nag-recommend din. Sa may kada San Dionisio. Mamo kwarta ni mainit ni kisas matay. Yes, sir. So ang gulo, sir, posible nga inside job, gina-entertain man ninyo ini? Naman, sir, hindi naman may inside job. Ongoing naman investigation. Sige, sir. So ongoing ang pursuit operation yung subong kati within 24 hours man na, sir, no? Dalde? Yes, sir. Ongoing. Okay. Ongoing naman ang pursuit operation para ma-identify natin kag ma-arrest natin ng mga suspect. Sige. Salamat kid Sir Police Lieutenant Christy Valdalde sa masining oras kag tiyempo diri si K5 News FM Iloilo 88.7 na sige hapon na kaupod dimos ka K5 Ray Umalay kag ka K5 Teruero Francia. Yes, sir. Good morning. K5 Karen. Sir, basically lang po para makapangayaan na, sir. Okay. K5 Ray kag K5 Ted. K5 Karen, amo niyo, there are a series of hold up incident, no? Within a month diri sa may probinsya sa Iloilo. Sa sulod gid lamang sa February, from February 10 until kahapon, 4 kasud-asud nga pagpanghold up. Ilaboton naton na ka-K5 Karen ang Iloilo Provincial Police Office, no, with Police Colonel Razalan, no, Bayani Razalan, and kung mahimo statement man ni IPPO spokesperson Major Aranyo, Rolando Aranyo, may kang tanan diri because in just a month, 4 ka asod-asod nga pagpang-hold up ka K5 Karen, ano? Organize ini nga mga grupo nga ma-apply sila kisa sa mga trabaho, i-recommend sila amuning modus nila ka K5 Karen Badiliao kung mga isolated cases ni nga lain-lain ni nga mga grupo ang involved ka K5 Karen. Kaya this is already an alarming situation nga in just a couple of in just a month, 4 kasud-asud nga pagpang-hold up ka K5 Karen ang natabo. Yes. Amo na kag K5 Ray kag K5 Ted, no, gin something nalikdan to ang una gid diri sa may Banwas ng Pavia ag sa kahapon dito sa may Barota Viejo ginapamangkot naton ang mga kapulisan ta may posibilidad bala nga ang ining mga suspect isa lang gid K5 Ray kag K5 Ted kung sa diin ang aton nga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo mag-coordinate sila K5 Ray kag K5 Ted iti sa nahambal na gani sunod-sunod, no, or asod-asod yang hold up
up incident ang nagaluntad diriya sa probinsya sa Iloilo sa subong bulan sang Pebrero ka K5 Ray kag ka K510. Actually ginkuananta naman si Major Rolando Aranyo pero sa subong base masako-sako pa si Sir kay wala pa siya naka-call back sa aton. Pero itingwaan tani nga malabot man ang ilang statement or ang ilang man nga security measures kung ano ang pwede nila mahimo para matapna ang ining hold up incident nga nagakatabo iya subong sa province. Gusto ka mabalaan if ang assessment nila ba may organized syndicate or ining mga organized individuals, grupo sa mga magpanguldap, may tawo bala kadako sa likod nila sini kinuwing gahilapit ang eleksyon subong ka K5 Karen Badilla? May mga politiko bala nga involved sa mga kawatan ngani o kon natabuan nang ati nagdamo na gid man ang mga holdapper diri sa may probinsya sa Iloilo ka K5 Karen Badilla. Muna mga pamangkutanon nga dapat naton ipamangkot kag dapat matagaan sang sabat sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Foro de los Pueblos program ka K5 Karen Badilla. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Sige, salamat kay K5 Karen kag sa pagbalik karon na another development sa holdapan ito sa may Barutak Viejo to nga ginholdap ang Indian National. Duha ka mga sospek, ang isa ka sospek nadakpan, ang isa ka sospek sa Tamaan Kapalagyo naglumpat sa baybay kagas na subong way pa makitan sa mga pulis, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 bibaloon ta ng update karon with ka-K5 Arbat Bataanon sa aton sini nga counter sa aton sini nga sister station dira sa may K5 News FM Sara Iloilo. Salamat kid ka-K5 Karen Badilla sa report. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini na nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita ang ginadulong man sa inyo ni ka-K5 Reyes Perha Umalay nga palangga gid ang mga taga-Pototan. Live diri sa Banwa San Enrique upod si ka-K5 Jason Talaron, ini naman si ka-K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Oras mga ka-K5 na 7:49 sa aton sini nga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo. Gina-remind nato ng aton sini mga suki nga mga tagpalamati nga padayon lang nga magpamati sa K5 News FM Iloilo 88.7 bangod nga nagapadayon ng aton sini nga promo nga K5 daog ka dakop ka ilogo mo promo. Mga ka-K5 sumugod-subong adlaw kung ikaw ang nagapamati sa K5 News FM Iloilo 88.7 kag wala mo ginahalin-halin ng imo sining radyo base ikaw nang madakpan sang amon nga team. Mga ka-K5 kung madakpan ka nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo instant magabaton ikaw sang isa ka coupon kung sa diin mahimo nga magapasakop ang imo nga pangalan sa raffle sang K5 News FM Iloilo. Kag hindi lang ina kung maipakita ka nga mga produkto sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy, nagagamit ka butsilingon sa mga bulong kag produkto niya, kasubong sa DTX 500, D3 Bio, MyTC kag DTX Coffee Mix. Kag madamo pa nga iban, may additional ka nga tubtob 5 ka mga coupons para the more coupons, the more chances of winning. Pag gabuton ang mga pangalan sa live programs ng K5 News FM Iloilo, kag ang maswerte nga mga tagpalamati ang magapasakop no sa aton sini nga promo. Ibantayan ang imo cellphone kay pagatawagan ikaw kag 3 lang ka beses nga pagatawagan ikaw dapat masabat mo na kay kung hindi magagabot liwat ang K5 News FM sa panibago nga pangalan na. Kang ini nga promo sang K5 News FM ang ginadulong gid sa inyo bangod nga number 1 kita sa pinaka-latest nga survey sang Kantar Media mga ka-K5 sa bilog nga News FM station kag FM station sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Magapadulong ang K5 News FM sa imong nga balay kag didto may muon ang paglugo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ang mga dice ang mayara sang appliances kag cash prices kag mayara ka pa sang consolation nga DTX Coffee Mix. Wala sang perde kay gani sigurado nga may madagan kagid basta itutok mo lang permi halin sa aga hasta sa gabi ang imo sining radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. Number 1 kita sa Iloilo. Salamat kid sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.
sa kapagtinaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kag magluhod sa bago nga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga katay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Miguel. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang tiga ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon yang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala
sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag pugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo na paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gon. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magluhod sa bago nga paglaho. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay.
2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, wala ko sa to. Ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastig sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa akin. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayuhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anuman kabudlay wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Milbuy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malapos sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Milbuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman na doon. Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-ibong, sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milbuy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Milbuy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa oras alas 8:11 na sa aga Philippine Standard Time sa Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga nagapamahaw subong aga, ipadalunto ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. May DTX Premium Coffee pagid kag Pre-Bio Coffee. Healthy ini nga kape.
kay Baloka, Sir John Patrick Similiano, Mami Asun Pineda, Ma'am Bings PSJ, kung nagapangapi ka blasang 3-in-1, durok lamay. So, hindi manami na hindi healthy sa lawas kay magataas sa imong blood sugar level kag mag-develop sang diabetes kun sige-sige. So, parang wala ka sang guilt feeling kung magpangapi ka, magpangapi sang DTX sa coffee mix. Las 8:12 sa aga, ang sarcoma isinika tumlag sahon nga sa isang kanser. Nga kung hindi mabulong, hindi mabulong kag kung late stage na, dako ang epekto sa lawas. May duha ka klase sang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag bone na sarcoma. 60% sang sarcoma nagatubo sa kamot o kuntiil, 30% sa tiyan kag 10% sa liog o kon sa ulo. Yaring mga faktoros na nagapataas ang risko sang sarcoma. May history sang radiation therapy kay makal-exposure, kung ikaw bala mangunguma, expose ka dira sa hilo, bla kung nga panghilo ka, may ma-spray ka, mga abono ka, expose ka dira sa hilo. And then, gahubag ang imong parte sa lawas, genetic disorders, or may history sa pamilya sang cancer. Muning mga simptoma, gahubag ti ilmo, balikawang, likod, kag tiyan. Hindi mahulag yung mga luta-lutahan. So, likawan ini, paagi sa pagtumar sang Mighty C, kag DTX 500. Antes ka magtumar, pamangkot ka sa in-house doktor dala sa clinic outlet sa Pasay, Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasay City, sa Kalinog, sa Cosmart sa Kalinog, sa Tubang sang McDonald's, sa Miagaw, sa Baybay Norte, Orbe Street, Miagaw, Kagharo, Iloilo City Branch. Kay ang DTX 500, nagapugong sa pagtubo sa mga bukol sa lawas. Kay puno ini sang anti-carcinogenic properties. Mataas ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa sugarcane extract kag sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C, alkaline nga vitamin C, kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agud patson ang guba nga mga cells sa lawas. Kadto ka sa product center kag pamangkot sa mga food supplement nga nagakabagay para sa imo. Kung may ara ka sang vertigo, galingin ang ulo mo, tumarka DTX 500. Halong ka sa peke nga DTX 500 nga ginalibod ra nasulod sa botelya kag soft gel. Basta gani soft gel na siya kag nasulod sa botelya peke ina. Para hindi ka mo mabiktima sang peke nga DTX 500, D3 Bio, Mighty C, direkta magbakal sa product centers. Las 8:15 sa aga, tapos on taning parte sa series of robbery nga natabo sa probinsya sang Iloilo. Actually ang proper terms ni kung sa mga inabogado, robbery. Robbery is a case. Galing nanda naton nga tawgon abi Ma'am Jessa Abison nga hold up. Pero kung yung right terms ni Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio, ang term is robbery. Di asod-asod ni atong fuel tanker sa Mits Co-op. Ang mga Mits Co-op ni sungga pamati sa ato no. 300,000 pesos dito sa Pandak Pavia. Ay awan kabit betong mga suspetsado sang 50 ka kilo nga sinsilyum. Di laban-laban sa toya nga ang suspect ma-idea kag sa sulod mismo. Ano ka matuod ngang isa sa ang suspetsadong person of interest, isa sa apat na gabiyahe pa gani bus nga ungka Iloilo City and vice versa. Kasi gani ka pamati palimon ni oraso. Sir, ikaw nag-drive subong ikaw ang suspect. Payhomon tabala mga bus driver ka mga konduktor ka pamati subong bla. Mga kunoyaw sa nakpasan Manong Dan Calvo 50 kilos nga sinsilyum. So first atong insidente February 10 alas 8 gabi na to. February 11 atong si Jimmy Arisgado 50 years old taga Barangay San Isidro Haro, Gabliga Herbal nanukot dito sa may Barangay Guno Santa Barbara, hinold up 20,000 pesos plus may cellphone niya nakuha. Kaapon Indian National nga si Kuswant Singh Griwal 22 years old, hinold up there sa may Barotac Viejo. Pagkagabi ining si Angeline Pabilona nga taga Cabugao Viejo San Enrique, amon dako kay 159,000 pesos. Anong update ni? Sa update sa hold up sa robbery incident sa Barotac Viejo, Iloilo, nakasanbay Armat. K5 News FM Kampiyon Report. Armat.
Sa K5, Ted, padayon pa sa karon ang hot pursuit operation sa mga katapo sa Baratak. Mga K5, ari subong ang isa sa suspect sa nagaluntad nga pagpang-hold up diri sa may banwa sa Baratak Force Company sa pagpangunan ni Police Lieutenant Colonel Jovan Arevalo sa pagpangita sining sa upod ni John Pril Sinoy, 24 anyos, nga siya Mark Anthony Perez, ang nakapalagyo pa K5 Ted, nga kung saliin ay ni siya nagakabok ini siya ka K5 Ted sa pihak nga bahin sang dalan, kag nagsulod sa may banglid bala ka K5 Ted, kag pag-abot sa punta nga bahin sang area, may baybay ina dira, kag dito siya naglumpat, kag naglangoy-langoy ka K5 Ted. May mga tawo nga nakakita sa iya o kung may mga pumuluyo nga nakakita sa iya dira man sa may barangay San Juan, Baratak Viejo, Iloilo, nga nakareport man sa mga katapo sang kapulisan na dira sa nasambit nga police station. Kagagi na sunod ini siya kahapon ka K5 Ted, apa nga wala na ini siya na nakitaan hasta sa subong nga mga tinion sa K5 Ted, kagabi nagpadayon ng Japon ang hot pursuit operation, apang bigo pa ang aton ng mga kapulisan nga makita ini siya Mark Anthony Perez ka K5 Ted. Ang ipalagiwan niya is ano ni Suba or dagat mismo? Baybay ka K5 Ted. Baybay? Dagat. Part pa ni sang barangay San Juan, Baratak Viejo? Ka K5 Ted? Part pa sang barangay San Juan, Baratak Viejo ining baybay? Yes, ka K5 Ted. Di posible ang lapusan ang lutsa niya? Ang posibleng nga kadtuan sa K5 Ted ang mga island o kun ang mga pulo sa may banwa sang Akoy o kun kay tikalayo naman sa K5 Ted kung tabukon niya pa ini nga ang sa Negros bala. Pero taga din ining si Mark Anthony Perez, pilidad ni Perez nga ini pila taga din ini taga Bangkal ini siya, barangay Bangkal Mari. So duwa sila, duwa lang sila nga suspect no, si John Pril Sinoy, 24 years old, taga Bangkal Meriman. K5 Magkano ini sila K5 Arbat? Sa interview naton kaya John Pril kahapon ka K5 Ted, amiguhay ini sila kuno nga duha kagati ano obra nila ni? Ano obra? Ano obra nila? Amo pagida ka K5 Ted ang ginaklaro tano, kaya ang abi sinisang pamilya ni John Pril ari ini siya sa kapis nga nagakonduksyon. Apang kahapon nakibot ning pamilya ni John Pril nga nadakpan siya sa pagpang-hold up ka K5 Ted. 4,500 siya binoolda? Sa K5 Ted. Didua sila kita pila sa ila? Sino ang kwarta din nakuha kay John Pril? Yes, ka K5 Ted. 4,500? 5,590 tanan ang nakuha sa iya. 5,590? Lakit na ang 4,500 na nakuha sa kay Kushwan Greywal. Apo sa ni K5 Arbat mo sa kalawig na naton sa radyo, may mga pulis sa unay ang mga marot. Pangabaldi lang sotokela sa mga kay Mark Anthony Perez. Lan taon ta ko hindi sala surrender. Matinaga bla nga may chilling effect bla. Kung naman iguro ang balon ni Police Major Seriaco Esquilarga, ang officer in charge ng Baratak Viejo Police Station, nga shoot to kill, guro, tuhaw ni, ano ni sa nagtigbaliw sa pagkanya sa dagat? May sakyan sa nga baroto? Wala man ka K5 Ted, dudong langoy-langoy lang ini siya ganit ko no ka K5 Ted. Naglangoy-langoy, ano sa ng kataw? Asta din gid kutob niyang languyon niya na. Kaya pintang kay kasama kulba niya kagang gutom niya. Yes, ka K5 Ted, mo man ang hambal sa mga katapo, sa mga kapulisan no, nga maulhot gid ini siya kay diin gid asta ang iyang masarangan nga languyon, kay tido malapad-lapad man ang baybay sang nga sakop sang area ka K5 Ted. Base sa tobla pag tupa niya sa dagat, nahimo na sang kwan. Ano nga klase isda na? Balyena? Ha? Ikaw, abi, kung magtigbaylo ka, ano ka gusto mo? Kung isda ko ka K5 Ted, gusto ko dogong? whale. Whale? Dogong? Dogong, hindi? Blue whale. Blue whale lang bala ko K5 Ano? Blue whale. Blue whale. Why is that so? Why is it blue? Nga blue. Blue whale, kaya daw mo ni siya ang pinaka dako nga dako dako. Oo, okay. Gusto mo nga may blue whale ka?
Okay, from now on, I'll call you Arbat Blue Whale. Pakadlawon ta lang ka, pero pangitao mo na si Mark Anthony Perez. Lang taon ta kon mag-declare ni isang shoot to kill order yung mga pulis. Mga muning mga tinaga malingguay nga mainsindihan sa mga buyong ani nga ahaw 4,000 o sobra 5,000 aga pangabuhi niyang Indian National tapos mapapos ang sila. Yes, Kakita. Actually, Kakita, gina lango-lango gani ini sa mga kapulisan kahapon ini nga Indian National kasi hindi sila yung magpasaka sa kaso sa pininga na sambit nga mga suspect. Gina lango-lango na lang K5 Ted nga pang na lang pang pugutan na lang kuno para hindi pakahalit sa iban. Ang ila ginaimo na ya mga nag-hold up sa ila nga utang sila actually nagabudu-budu na sila ya. May kuan sila may ritual. Why ni sila actually ka pamatay? Ang atong nagligad to nga may pastor nga pinatay daw may mga question pa ganito nga mamatay gid 300,000 pesos ang utang to ni the late pastor Douglas Over o do nga ti amo tong gin-entertain nga angle abi sang Pavia Police Station pero sa pag-insindita kag sa mga negosyante nga istorya man naton iban gani nakuhaan ni sila taga halos 1 milyon why mas nagpamatay mabudo-budo na sila tuto sa ilayang templo pero pangitaon mo ni si Mark Anthony Perez ha. Yes, okay, pero dapat ma-transform ka gitanay. Kung si Mambing PSD pa, mangin kataw kanay. Para nga makita mo siya kay basi ko nag-transform ni siya. Ano ayan ang paano ayan ang iyang kwan? Pa din siya nagtigbaylo? Kung ikaw maglantaw ano yan to? Siya nangin ano siya? Nangin lansang goro ka K5. Ano sang lansang man? Ang isda mo lang daw lagba pero nigpis na siya. Posible na? Hindi siya mangin pisogo? Sige, dito na lang kita K5 sa Bisogo Sige, at least napayuhom ta ikaw da. Salamat gid Blue Whale. Hindi ka K5 ang ining balita ginadulong sa inyo sa MyTC ang alkaline nga vitamin C balita nagikan diri sa Banwa sang Baratak Viejo. Ako si K5 Region Arbat Bataanon para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. Number 1 nakita sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. There you have it. Nabatian si Blue Whale. Blue Whale ini sa Mambings. Pangitao niya ning si Mark Anthony Perez kay nagtigbaylo. Pag nalagyo sa Manongdan Calvo mo, halin sa crime scene, nalagyo sa dakpan niyang si John Prel Sinoy kay natumba sa motor. Ang andang jacket nasangit sa kadena. Yoy mata naga-curse abi ni, pero ang basa iban dasig sang balo sa ila ba? Hindi ko maghambang nga gaba or karma. Hindi kita mag-curse, pero di mo na blang ako naghimo ka sang kalainan, ang balik sa imo malain man. Wagi ka namo nasangit ang jacket sa sobra nila nga dali, siyempre ginlamon ka kakadinang jacket tumbang motor. Kaya basta ibanti man. Pero kung may mga order ni ang police nga shoot to kill, bisan hindi man ni matuod, may chilling effect ni sa suspect nga ni mo Mark Anthony Perez. Surrender ka, isog ka magapang hold up tapos subang lagyo ka. Alas 8:25 na sa aga, oras kinadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Alas 8:25 and after sina alaboton tang Iloilo Police Provincial Office. Ginakabig na nila bala ini nga alarming na kay asod-asod na. Although ngati mambaga nga daw isolated ini, pero kung sumahon mo Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Bings PSD, Ma'am Christy Rivera, Sir Eric Monterosa Gose, Sir Norbert Alosa, may 300,000 pesos nakuha dito sa Mits Co-op sa Pandak Pavia, may 20,000 sa Guno Santa Barbara ato kay Jimmy Arisgado nga nagabaligya herbal medicine 320,000 na plus may 159,000 mga almost tunga na sa milyon ang kinuha sa mga suspitsado plus ining 5,500 man dira sa Barotag Viejo Iloilo. Crime does not pay. Ining mga tao bilang matamad, hindi na sila gusto pang pangabudlay. Ang ilang lang nga ang ila kapital da guts kag kulba lang. Guts kag kulba para mang hold up. Di maiban. Subong is harvest season sa uma. Kitaya saludo sini mga tao nga ginabatas ang init, ang kabugat, ang kakapoy para mang kondukson. Yan sinikambos ang kondukson. Inabalang
ang halin ang paray halin sa tunga ka tramnan to kundi kuno na siya sulod sa sako dalon sa binet ka karsada iba sinamlawig konduksyon na ginaantos para nga makakwarta pero may iban gid nga mga matamad nga mamantay lang sang iban dira nga mga negosyante kag may chance la hold up sila ito ka bata pa ni kay John Pril Sinoy di kung nagpang-conduction katuto sa kapis to may kita ka pa subong ni ara kas presuhan magluwas na may nakita pa gaya droga binaban-naban bangod sang pagkinanglan sa iya bala nga bisyo mambing space day amo na ang anahimo niya ang pagpang-hold up Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. So sa 27 kung hindi ta malabot ang Iloilo Police Provincial Office tugyan tani karon kay K5 John Sapio dili kita sa isa ka balita although mga pinulis ini okay lang K5 Paul ang patrol cars ang Banati Police Station gin-clamp diri sa may tay gid bala mambing space day ang daan bala nga building sa Metro Iloilo Water District bala kundi ang subong ang operate diri sa syudad sang Iloilo Metro Pacific Iloilo Water na nimo kagang ilang office ito niya sa may Festive Walk Mall so dirang building ina dira sarado na nagpadulong sa Ramon Q. Avancenia Hall of Justice ang mga pulis from Banati Police Station kay ma-file sila sang kaso or daw supplementary affidavit sa kaso against illegal possession of firearms. Gin-clamp sila. Gin-clamp sila. Ang hambal ni retired Colonel Oldarico Garbanzos nga way sila sing pasino and that is nami na ang aton lang diri is consistency sa ilang pagpatuman sang ordinansang ini. Kaya ang aton nga syudad nga daan, kitid ang dalan. Unlike ya sa Bacolod, ang Bacolod ya, lapad ang dalan, pero hindi tanto kadamo sa lakyan. Diri sa aton, kitid ang dalan, tapos tamo sa lakyan, may mga naga-on-road parking pagid. Now, ginapatuman para nga ang no parking zone, towing area, ang salakyan mo kung na-park sa hindi designated nga parking area, guyuron yun asa, guyuron man. Timayo man kay ginapatuman sang Transportation Traffic Management Office headed by retired Colonel Oldarico Garbanzos. We have him on the line, Colonel, si Ted Aujero Francia, dari sa K5 News FM Iloilo. Good morning, Colonel. Morning, Sir Fred, no? Sa imo tagpalamati. Mahid nga ga. Colonel, si Ted ini, Ted Francia, si Ted. Ted, no? Yes, sir. Good morning, Gid. Mayong aga sa imo tagpalamati. Oo. Gindayaw sang netizens and even gani isang Banati Police Station bisan si Police Captain Randy Lambungan. Ang Cebu Police ang ginhimo ninyo nga no let up bla kag way sang pinilian nga pag-clamp sang patrol car sa Banati Police Station. Sir daw ano ka intense subong ang kampanya sang imong office kag sang city government against illegal parking, Colonel Garbanzos? Yes, no. Kami ang Traffic and Transportation Management Office. May mga daily grind kita nga mga operation insofar sa on-road parking. Kadamo sang naga-request, no, like the barangay and other mga private establishment, no, parang ikantakan man sang clearing operations ang ilang mga area. Kami naga-engage kami na automatic part sang amon ini nga procedure nga ginakadtuan ng barangay, ginatanaw gid ang kung ano ang sitwasyon sa lugar kag gina-request naton nga kabarangay nga mag-obra sila sang resolusyon kag mag-submit sila sang request sa aton para sa clearing, no. At the same time gina-engage man nila siyempre ang ilang mga pumuluyo dira. Ti amo na, no, kung hindi na mamati amo na there will be a clearing. May nagasugid, may naga-inform, no. Ining information iyati may mga immediate, may mga may mga araman nga daw hindi man immediate, no. So ang natabo ya kahapon, kahapon may 3 kita ka target area, no, sa aton nga operations. Ang Baluarte,
ang Benigno Aquino Service Roads kag ang diri sa city proper, no. It so happen nga may nagtawag, no, allegedly judge ko, no, na naga-request kay nakita niya na previously daw dira siya naklampingan pero pag-agi niya may nagapalalarking, no, government vehicles pa. So muna nga nagradyo ang aton nga enforcement kag clearing team, nag-proceed sa tubang sang Hall of Justice, no. And then medyo na delayed pa gani kag naabtan gid dito ang duha ka patrol, no? Duha ka PNP patrol nga ragid sa nagatungtong sa aton nga Forbes Bridge, no. Wherein ang dala ang ang Taytay hindi ginaya pwede pagpark nga lalo na diri sa syudad sang Iloilo. Ang sir, ang patrol ni sir iyalan ni tanan sang Banati Police Station or may isa pa? Do may isa pa kuno, no, pero pag gintikita na lang dayon to kay may driver. Pero ang isa nga wala sang driver, yawan ka pinangita. Amo tong clampingan, no. But on the process ang clamping, naglagan ang driver kag na dito, no. Pag pakita na dito kag ti amo to nag-decide ang team leader nga itikita na lang siya. Pero actually na clampingan na gid siya, no. Gingkuha na lang ang clamping kay ti walang manog tapos ng hugton nagabot ang driver. So ako I think the actuation sang aton nga mga pulis, no, is commendable kag professional, no, ang dating nila kay ti nga pag to dogin respeto nila ang aton nga tropa kagin naghatag man sila, no, sang ilang nga mga driver's license without any heated arguments nga natabo. So I think those actuation na-accept siguro nila nga there is a lapse on their side kag ti ang ilang nga mga behavior kag actuations sina nga oras, no, is really commendable para sa akon kag sa amon man, because nga hindi man kami gusto nga maging double standard or may pinilian. Ang problema, Direct Colonel, is ang Ramon Q. Avanzanya Hall of Justice gamay giman naming parking space, sir, no. Iti adlaw damo sa transact business dira from the police, from the ordinary people kakadto dira sa korte, galing kay waay sang bastante nga parking area, Colonel. Yes, nakita paano na i-address, sir? Paano sa inyo abi nga bahin sa TTMO? Paano nabi ma-i-address na, sir? Kiti sa mga judge pa lang, mga abogado, duro na ng salakyan, may mga patrol car pa da from the towns nga nagakadto diri sa syudad, sir? Kung sa kami mag-tanaw dira, no, damo sa mga abogado nga nakita naton nga nagasakay sa aton nga mga modernized bus. Commute na lang sila, no? Nagapark sila somewhere, and then nagasakay sa aton nga modernized bus. Nga mag-attend sang hearing, no? May mga ara makita dira nga other government agencies, pero may mga driver sila no, pero hindi sa tulay sang Forbes Bridge, no. Ara sila sa kilid nga anytime nga kon may ginahulat man lang daw madali, no, pwede ginaya, no. Kay ginaalaw nato na because of the sang lack of parking spaces, no. Kita na lang adjust, sir, no. Kita na lang adjust kay considering ang ilang area dira no parking zone and clamping area. So kung ikaw may matransact business sa Hall of Justice, better nga either makommute ka na lang or pa-drop ka na lang sa mo driver, no? Yes, amo ginin na, no. Kagti may ara hindi kina malikawan yang ati may madalagid sang ilang salakyan. Pero ang amon lang pangabay, kita nyo naman da nga medyo constricted inang area. Gamay may mga loading unloading areas pa na dira nga designated. And titani sa na lang na, no, sa driver na lang. Driver na ginamit. Pahong na lang sila, sir, no. Tay pilaning multa sa maklamp? 1,000 bala. On-road parking because nga ang clamping wala na. So 1,000. 1,000. At least may idea man nagapamati sa banga. Colonel, with this, salamat sa imo timpong inhatag sa amon, ha. God bless you, sir. Thank you, Gid. Kag ang aton nga local government naga-remind gid, no, sa aton nga mga motorista nga magsulod diri sa city
please let us follow sang amon diri nga traffic rules and regulation. May mga clamping zone kita, so please tanawon ginaton ang mga no parking areas kay kung may mag-complaint, no. Correct. So may mga immediate na nga action nga ginaobra nga aton nga opisina. Thank you, sir. God bless. Thank you, God bless, bye. Foro de los Pueblos. There you have it, retired Colonel Anay Iloilo City Police Office Director Oldarico Garbanzos, ang head sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Nakatumal na sila sa on-road parking and nami man na. Bisan pa gani ang Banati Police Station headed by Police Captain Randy Lambungan. Nagaba niya okay gid. Nagmulta sila. Kay Wainabi sila Sir Roland Jimenea, kay Joby, kay Kagawad Jonalyn Obapial Jimenea. Kagawad, good morning ma'am, Sir Roland. Na insinema nila ang trabaho mismo sang taga Transportation and Traffic Management Office sang Iloilo City Police Office. Foro de los Pueblos. Foro de los Or sang Iloilo City Government. And which is nami man na at least may option na, no? Inimang lesson sa tanan. We salute sa ginimo sang police, sang Traffic Management Office, at the same time sang police nga nangin very professional sila. Why na to naglapot ba sa pag initay mabal nga dakpon nyo kami diaw kay tiway kami parkingan di may official business man ng amon saka kami to korte ito nga dakpon gi kami galing kay ti we have to be aware nga sa isa ka locality may ordinance nga ginapatuman sa traffic man na, sa sanitation, sa peace and order, so on and so forth. So we have to abide. And kung namultahan kita, kag way kita kahibalo, better nga sunod na lang kita. Likaw sa kung ano man nga mga kung ano nga mga pagbinais-bais. And kanami kay very professional ining pagbaton pag-admit sang Banati Police Station sang ila sining actually di man kapaltahan. Galing kiti daw na igo lang sila sa na-charge sila sa illegal parking. We have on the line Police Captain Randy Lambungan, ang Chief of Police sang Banati Police Station. Captain Lambungan, sir, si Ted there is a K5. Good morning, sir. Hello? Captain Lambungan. Hello? Dial paleo please. Maayo man na. Pira di na magpinagusto park besan diin lang. Kamaan ka umambing kalapad ka kadurog abi ka sarakyan diri sa syudad, no? Grabe gid sa sarakyan di. Outside of Luzon, Iloilo City has the most number of cars. May magwa dito nga bag-o nga salakyan sa Luzon, Metro Manila. Dugay-dugay sa Iloilo may ari naman di. Amo na ya ka manggarano ng tao di kag kasarang magbakal sang salakyan so durugid. We have on the line Police Captain Randy Lambungan. Sir, si Ted, good morning. Hello, sir. Captain Lambungan. Mrs. ni Sir Roland Jimenea, Ma'am Joby Jimenea. Ma'am Joby, good morning ma'am. Kay Sir Roland Jimenea kag mga manugbaboy dito sa Haro Public Market. Sir Ruben Gallego Taboada, kay Barangay Kagawad Jonalyn Obapial Jimenea. Barangay Kagawad Jonalyn Obapial Jimenea. Good morning, Kagawad. Las 8:40 sa aga, there is Foro de los Pueblos. Nami ato ni sa mga ginadiskusyonan ta, may istorya ta, para nga nakita tang professionalism sang Banati Police Station. We have Captain Randy Lambungan. Sir, si Ted, good morning. Hello? Hindi siya magsulod? Alas 8:40. Dugay-dugay, standby ka mo kay may istorya kita volleyball. Bisang kadali lang. May Premier Volleyball League game sa Pasig, City of Pasig Arena sa Sabado doon, Pebrero 22. First game, Zeus Coffee versus PLDT. Tapos sa main game, alas 6, Chocomocho Flying Titans kontra sa Cherry Tigo. Duro gidi mga Ilonggo. Mga Ilongga nga naghampang na sabong sang professional basketball. Captain Lambungan, good morning, sir. Hello, sir. Sige sa hindi gid, Sir Paul. Las 8:41 sa aga. Foro de los Pueblos. Malapot na si Captain Lambungan. Diri sa linyata. Ronnie Haleco Balcada, Ronnie Haleco Balseda kag Ribote families
sa Zone 3, Tikod Lapas. Pamati from Bam Ronnie Haleco Balseda, Ribolte kag Balseda families sa Tikod Lapas nagapamati sa sining oras. Foro de los Pueblos. At 8:42 sa aga, kung may skin problem ka bla, magpanghabon ka sa DTX Beauty Soap. Captain Lambungan, good morning sir. Hello sir. Hello. Hindi good. Alas 8:42, mayo man na parang hindi na magpinagusto pa park, no, bisan diin lang. Nagatamyaw si ginatamyaw ta Roland Dimenea. Thank you sir. May message diri may nag-message diri. Jessa Abison, John Patrick Similiano, good morning everyone. Sinogin kawatan tricycle sa Tigbawan. Diri na sapuan sa Liganes ang tricycle. Palug niyo check ha. Thank you Sir John Patrick Similiano sa imong information. Ma'am Raquel Gubatanga, kay Anilin Magno, gapamati dara sa may Macor and Three Wheels Company sa atubang sa daan nga Haro Police Station. Nagapamati sa sining oras. Alang di man Sir Polti, matawagan ta sa liwat. Alas 8:43, ang may constipation, Clinicas Probiotics. Constipated ka, Clinicas Probiotics. Man kung nagakutoy-kutoy chan mo bla, inablang magkaon ka sa mga mamatikaon nga pagkaon or may gatas, nagalupot-lupot ka dayon, mag-Clinica Spore Biotics. Clinica Spore Biotics. Once again, Captain Lambungan, good morning, sir. Hello? Sige, alang-alang gino. Alang-alang ginang ang ginasunlogi kita. 8:43. Captain Lambungan. Yes, sir. Batian mo ka, sir? Okay, mabatian. Good morning, Captain Lambungan, Sir Randy, si Ted ini. Sir, na-interview namon si retired Police Colonel Olderico Garbanzos, ang head sang traffic unit diri sa syudad. And saludo sa professionalism nga inyo ginpakita, hay nadakpan kamo. Anong transaksyon sang imo nga mga police personnel sa Hall of Justice kapon, Captain Lambungan? Bali, ang 10 aton nga schedule sa prosecutor office, nga nyagaw kita mga may appointment na sa prosecutor's office, hindi na kita kapalampas sa 10 a.m. kay damo ng gina-entertain sang aton prosecutor. And then, nagalibot-libot na aton patrol wala man na parkingan kita, puno-puno naman. Ang nagpamangkot ang aton 2 ka personnel, kung diin pwede ka park. And then natudlo nila dito sa way nga dra sa MIWD pababaw kay di daw damo baka no nagparking usually naka-parking naman kita ganyan na every time makapile kita kaso. And then amo na naka-clamp kay duha man lang niyang aton personnel nga nagasakay sang patrol mo. Duha ni sila may mga papel man niyang mag-file sa kaso. Considering nga rin nga gawa man naton pala ang schedule na po 10 a.m. Amo na nga naka-clamping kita. Pero ay bilin nga why isang bilin nga pulis sa patrol, Captain Lambungan? Wala sir, kay ang duha na kakuan puro may papel na sa babaw to nga pag-file kaso hinagaw. Dali man lang tani to kay ang appointment daton do in receive kay kuan man lang ka-fiscal kay i-file na to kaso mo. Pero ano aware man kamo nga may no parking ordinance or clamping ordinance ang Iloilo City, sir? While ako kakuan sinada kay ang ordinance may ordinance sa man ang syudad dira nga kuan mo nga no parking pangayo man ko pa sa ilo sa kay Chief Cat MTR o sa bilog nga kwan nga naka-violate kami sang city ordinance kwan nagmulta ma kami kwan ma kami kay kasunod makita sang ordinance sang city. Kag good example para sa publiko ga pamati bala subong ang ginimo ninyo and bisan si retired Colonel Olderico Garbanzos saludo sang professionalism nga ginpakita sa Banati Police Station headed by your leadership, Captain Lambungan. Nga bato ninyo ginadmit ninyo kung nagbayad lang kamo dayon Oo, nakasala kita kuan naton di ka pangayo gani ko pasensya sa ila kay medyo nakasala kita. Lesson learned naman nga hindi naman kita mag parking kun diin na kasali kita patrol. Butangan nato na isang driver in case nga may mga emergency kita. Unay na lang Iunay lang sir no nga hindi na to magsaka sa Hall of Justice diya mga bantay lang diyan sa sarakyan.
Oo, kag mangita alas sa designated nga parking area bisan layo-layo. Oo da. Kuan ini mga lesson learned man mga humbling experience man sa pulis. At least bilang nakita nilang respeto kag professionalism sa imo leadership. Nga ikaw mismo nga chief of police, nangayo pasensya in behalf sa imo matinaw Captain Lambungan. Yes sir. Oo sir, nakasala ang aton konti ako na lang ang nagapangayo sang pasensya. Kung ano ang violation da mamulta lang kami. Nagmulta kami. Very well said. Police Captain Randy Lambungan, sir, salamat na mga taga-Dueñas na gapabugal gi kanimo sa professionalism kag ipakita mo. Thank you, sir. Yes sir, thank you kita. Mayong aga sa tanan kag sa mga relatives ko da sa Dueñas sa Don't worry na kuan na. Okay don sige. Okay don sir. Thank you, Captain Randy Lambungan. Thank you. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Muna professional Police Captain Randy Lambungan, taga Poblacion A Dueñas gid. Chief of Police ang Banate Police Station. Alas 8:47 sa aga, Pastor Nimisio Tahala, kay Mami Ninfa Tahala sa Alegre Oton, kay Sir Matthew Tahala, Chief of Police, good Chief of Police of Banate. Maalam, si Police Captain Randy Lambungan, taga Dueñas na siya. Blair Matoliano, good morning sir. Kay Ronnie Haleco Balseda, good morning. May Storyat na sports, volleyball kay sa Sabado. May Premier Volleyball League out-of-town game, official game ini, dito sa City of Pasay Arena. Di basta ni volleyball, ang tao nagkalipay. Grabe ang pagbantog sa volleyball sa bilog nga Pilipinas. Balitang Sports. Sa sports news, we have on the line Mr. Game Time, Mr. Rodolfo Roding Villaruz. When the ball is up, it's game time. Sir Roding, si Ted, there is a K5. Good morning, sir. Yes, good morning. Ted, wow, dugay man taway, nakabati isang tingog mo. And salamat for having me here sa program mo. Kay balo ko nga kada gagatika-tika ka man di sa program naton sa Balitang K5 sa umaga. Salamat gid sir. Kasi Ma'am Grace, si Sir Gerard kag si Sir Dwight. Tema volleyball naman sa Sabado no sa City of Pasay Arena, Sir Roding. Ano nga mga team ang magasambuha dari Sir Roding Villaruz? Oo, sige. May 4 ka teams mabot no. Magampang sa February 22 Sabado sa City of Pasay Arena. And 4 p.m. ang ampang is between Zeus Coffee and PLDT. And 6:30 p.m. Choco Mucho against Cherry Tico. Ang inited nga, 2 pa hinampang. Part ni siya sa All Filipino Conference. And both kasi ganon is official games ng 2 game. Bearing game giniya. Bearing game. Yes, so expect kiniya nga intense ang hampang kag way giniya bigayay kay ti kuan niya mo they are after sang daog dari sa Roding. Oo, sakto gid lang sakto ni Ted. Ang Zeus Coffee sino diri ang mga key players nga kilala from Iloilo sa Roding? So ang Zeus Coffee dara si taga-Pabiano si Nene Troncoso nga dati pang college sa CPU no. And same is true with Jubilin Gonzaga nga CPU product mga taga-Guimaras kag ara man dated ang anay ang former members ang Lasal, players ang Alas Pilipinas nga si Thea Gagati. Thea, okay. Ang big 3 nila no si Jovelyn Gonzaga, Gludin Troncoso nga taga-Ungka Pavia, taga CPU man kag si Thea Gagate. Okay. Versus PLDT ano nga ilang moniker? High speed hitters. PLDT. Kung mag PLDT, it's synonymous to Mika Reyes, si Majoy Baron, and of course ining Ilongga nga si Fiola May Sibalios, hanay star players ang CPU sa Roding taga Bingawan. Yes. Sanay sino pa iban, sir? Ara padated sa si Bidonya mo ng rising star nga taga Bacolod no. Si another nga former nga taga Lasal si Kiana D. Siyempre yung setter, no? Kim Kiana D. Nakakilala kay Kim Fardo. Oo. Si Kim Kiana D. Nobya ni Dwight Ramos, sang Gilas, Pilipinas.
Oo. Ted, tama. Medyo showbiz man kita kung kaysa sir mo. Tapos, sino pa gani? Iban nga sa PLDT? Sa PLDT, na-mention ko na kayo na si Majoy Baron, si Kiana D, si Santos, si Rica Santos, no? I guess La Salma na siya dati. Oo, tapos, si Mika Reyes, Arada. Mika Reyes. Oo. Sa main game, it will be 6 o'clock. Chocomocho, Flying Titans. Maning ginakaon ko nga Chocomocho ang concert mo, ang Sir Roding, ang duag blue. Chocomocho versus Cherry Tigo. Ano ganing ilang nga kaninga ng moniker? Crossover. Sa Chocomocho, bakit may si Rondina ka? May Denden Santiago Manabat. Sino pang iban nga mga sought after players ang Chocomocho? Ara, no, ang kampiyon ng one of the best nga liberos na to, no, si Tang Ponce, no. Tapos Tang Ponce, no, Tang Ponce. Oo, si Desiree Cheng, nagbalik na, no, kami from injury gampang na tuwong. Siyempre si Dina Wong, arada sa Chocomocho. Kagang aton, gitede, no, ilonggang si Aduque o Gonzania. Taga Dumangas. Na ano ko ganited, uli lang ko ni Kabalo. Si Mars Alba dati setter na sa Lasal. Sa Lasal. Now playing. Now playing for Chocomocho. Ang nanay gali ate diyan Dumanggasanon gid. Nalipat lang ko sa family niya. Galing Manila base. So, mention lang sa ako. Si Mars Alba. So si Mars Alba is playing for Chocomocho na. Chocomocho. So Aduque o Gonzania, taga Dumangas, Dina Wong, si Rondinay, no? Si Tang Ponce, sino ganitong? Desiree Cheng, nga nobya ni Kay Montalvo. Sila pa? Ex na. Tapos doon. Hindi ako updated eh. And then, sa Cherry Tigo, of course, duro pag Ilongga. Sir, saan sino ini? Siyempre, no? Cherry Tigo, aragin, no? Ang bugal sang Pasig City, no? Si Abby Palmares Maranyo, no? Si Abigail Maranyo? Ang nanay, Palmares. Palmares, kini, Okay. Sinaya sa Pasig, no? Before sila nagpa Manila. Other than Abby, araga si Princess Robles, no? Taga Villa. Si Jen Yerba, no? Balanta naman ang pamilya ni Jen Yerba. Jennifer Montaño Nierva. Taga Molo, sir, no? Yes, sa may abugabog yung mga I think may haniway pag ilang mga roots mo. Na-research ko namin isa kayo ka striking sang beauty niya. Kag of course namin magampang eh. Libero, mayo ang depensa. Mayo gedo. Okay. Tapos siyempre, sa Rador, aramada sa Cherry, no? Siya no, Shaina, no? Shaina? Shaina. Shaina Dorador, taga Badyangan ini, sir? Badyangan, may Leon. Muna pamilya. Sa una ako na yated, bakasyon, ginaliga puli, ginali every mga dad ko sa family gathering. Okay. So, muna mga inabantayan niya mga player from Iloilo, Cherry Tigo, arada si Princess Obles, Abigail Maranyo, Jen Nierva, sa PLDT, Fiola Sibalyos, and sa Zeus Coffee, si Jovelyn Gonzaga, and Nenit Troncoso. So, ano daw, ubos-ubos ng ticket? So, gamay na gilang na bilis. Kasi tayo nagilang na, no, sa mga gusto pa maglantaw. So, lang na mo sa may Pasig City Sports Arena, no, going dang ticket. So, gamay na gilang na, gamay na lang gina, no? Kaya amo lang gina, no? Amo lang gina, may nakita ko nito sa post mo, sir, nga fan ka dyan ni Mika Reyes. He will travel as far as 200 kilometers just to see her sa Pasay, ha? Oo, sakto na, Ted, no? Other than that sa fan, Ted. Damo, ikot na pang-entertain and from Manila, Mindanao, Negros, and siyempre, dakogig na bulig sa ekonomiya sang Pasig at Iloilo, no? Kahit ipandiri man na mas-stay sa ato, eh. Saan sila maabot? Buwas, ang delegates buwas, maabot na sila buwas ari na tanan nga players buwas, and sa gabi may welcome dinner na i-host. So may welcome dinner nga i-host si Pasig City LGU, headed by Mayor Stefan Palmares. May meet and greet man dito buwas. Dito sa Pasig.
di bala ko nini, libre sakay sa Ceres, salin sa Tagbak Terminal, Padtos Pase? Ang ano ko, Ted, to answer the clamor man din ng mga fans, no? Ng mga taga Iloilo. Ako kasi Mayor Palmares, nagpagwa kami sa Ted at ang Ceres pala, pro Ceres bus. Pabalik lang na sa Ted, Pasay Terminal to Ceres Terminal, libre na. From Pasay na lang? Oo, paulay lang. Paulay lang. So ang pakatoya sa Pasay, sila lang yung mamlite. Oo, wala man problema kay Adlaw Maya eh. Oo, dakaw. Okay, at least may tempo, sir. Kung ko makapabukid sa Sabado, basi maka-open mo ko sa imo. Oo, Ted, bawo. Daw man ko mag-istorya sa imo. Magani basta volleyball nga daan niya. Agin ikaw akon tutor mo. Ikaw gid ang akon tutor, Sir Roding. Yes, Premier Volleyball League in Pasay City sa Sabado na nga adlaw. When the ball is up, it's game time! Sir Roding Villaros, thank you for taking our call. God bless you, sir, kay Ma'am Grace and family. Thank you, sir, ha? Congrats! Salamat, Ted, no? Sa inyo nga management. Salamat, Ted. Thank you, sir. God bless you. Mr. Roding Villaros, ang promoter sa Premier Volleyball League. Game Time Sports. Very humble nga tawo. When the ball is up, it's game time. Thank you, Ma'am Marie Talia Michelina sa imo diri nga gin message diri sa aton, ma'am, ha. Salamat gid sa inyo appreciation, Ma'am Bing's birthday. Wala ta oras 8:58 na sa aga. God understands our weaknesses since He had the same temptations we do, though He never once gave way to them and sinned. Ang aton Dios nagabatsag man sang aton mga kaluyahon, kay ang tanan nga pagsulay nga nagaabot sa aton nagihan man niya, pero wala gid siya nakasala. Hebrews chapter 4 verse 15. Ginatuytuyan sang Dios ang mga matarong, pero ang pagkabuhi sa mga malaot nagadala sa ila sa kalaglagan. For the Lord watches over all the plans and paths of godly men, but the paths of the godless lead to doom. Psalm 1 verse 6. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Thank you, Mama Marie, sa imo appreciation. Ang oras alas 8:59 sa aga. Nothing is impossible when you put your trust in God. Magpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio, ang